Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, the top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Domingo kita nga adlaw, Agosto 16, no? Welcome once again sa atong diri nga pangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Of course, upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Kang atong sini nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Gosang diabetes, friendly pa ni sa aton atay kag nagabulig pa sa aton nga weight loss. No? So, isa naman mga ka-aksyon ka edisyon sa Kapihan sa Aksyon natin gadulo sa inyo. Karon adlaw August 16, buwas. Ang Aksyon Radio magasaulog kami sa amon ka 51st anniversary, no? Sa Aksyon Radio. Medyo sa nagligada sang nagsaulog kita sa aton nga golden anniversary, medyo perting preparasyon gito, no? Puti subong nga sitwasyon nga ti perti, no? Ang COVID-19 nga mo halos natutukan sumong kadamo sang mga protocols, kadamo sang mga ginalikawan anay tililipon ang mass gathering. So medyo we will celebrate our anniversary medyo kuan lang sa low-key lang nga celebration sa amon nga 51st anniversary buwas inang adlaw August 17. Okay. So sa aton nga programa karon nga Domingo mga ka-aksyon, ang si Presidente Rodrigo Duterte, dinagi kay Secretary Salvador Mendialdea, nagmando, no? Nagpagwa sang memorandum nga gin-reset ang opening sang aton sini nga klase. Instead of August 24, karon nahimo ni nga October 5. So that's barely around kuan siguro mga mga 2 ka semana, mga 10 days siguro nga kuan 10, 12 days nga pagpaisol sang hindi lawi gali kay October 5 sobra gali ko no, sobra sak bulan, no, sobra sak ka bulan nga ginapaisol ang aton sini nga opening sang school year nga halin sa August 24 ginhimo nga October 5, no. Amo man isa ang ginaduso sang aton nga mga manunudlo, ang mga manunudlo especially diri sa Negros Occidental. If kung napatian ninyo sa mga nagliligad naton nga mabalita, ang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental has been pushing for the postponement anay, no, sang pagbukas sang klase. Bangod sang madamo nga rason nga ginasite sang sining aton mga manunudlo, no, kag ti amo na tagaan sang atensyon
Kag tanaw na to na nano ning mangin epekto karon sa sining pag-reset sa opening sa aton sining mga klase, no? Sa aton nga linya subong kaupon naton ang provincial chairman sa Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental in the person of Dr. Gualberto Bing Dahao, no? Si Sir Bing muning aton nga masaming nga bisita diri basta parte edukasyon ng aton nga hambalan, parte sa mga manunudlo, no? So si Mr. Bing Dahao ang aton nga mangin kaupod karon sa aton nga edisyon sang kapihan sa aksyon, no? Ari sa aton linya Mr. Bing Dahao. Sir, good morning and welcome once again. Action, good morning sa imong programa. Bang suki, gid kita sa termi sa imong programa. Basta edukasyon lang paghambalan. Sige, mayong aga sa tanan nga nagapalamati sa mga nga Domingo, do kanami isang Domingo natin, no? Gani man. Good morning sa tanan. Good morning. Sa mga manunodlo natin nga nagapalamati sa imong programa, Action Boy. Yes, Sir Bing. Salamat gid, no? Kag thank you man sa imong time nga natag sa aton. By the way, gina-remind nagli nato aton diri ang mga taga-siyudad sa Bacolod bala. Ang tatlo naton ka mayor nga merkado, Libertad, Burgos kag Central Market, sirado ya karong adlaw Domingo, ha, because of the disinfection and the decontamination nga ginapatigan sa aton nga syudad. So sirado ang aton nga mga major public markets diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga satellite markets siya open na iya, sumag kundi pa da nga mga barangay da nga may mga satellite markets open na iya. Ining tatlo lang ka major market sa Bacolod ang sirado, no? Ay reminder na sa aton nga mga ka-action. Okay. Sir Bing, take gin gin paisol gali sobra isa ka bulan nga gin reset ang schedule sang opening sang aton sini nga klase. Before sina ang Alliance of Concerned Teachers napalayag kamo sa inyong sentimento abi nga gusto niyo ya ipaisol gid man siya na hindi na pag-ibuksan sa hindi na magbukas sa August 24 because of so many reasons. I would like to listen sa mga reasons again nga gina-cite ninyo for pushing for the pag-reset sa mga pag-bukas ang aton sini klase, Sir Bing. Action Boy. I-reiterate na mo nga mong posisyon antes pag-declare nga i-isol sa October 5 ang pagbukas ng klase naton. Una gid sa tanan ang aton kahintangan nga nagasaka ang aton sa pandemic. Aton kanso sa COVID. So, diri sa Bacolod, labi na diri sa Bacolod mismo, no, kasi Negros Occidental. Correct. Ang aton nga mga maestra kon mag-start gid man sa klase, siyempre, imposible nga wala sang physical movement. May reporting gina sa mga eskwelahan, although hindi sila tanan, pero mapa-eskwelahan gina sila, no? May mga gina-expect itatani nga mga distribution of modules nga which will expose our teachers, no, to in fact, may mga eskwelahan na kita subong diri sa Bacolod City gani nga nabalaan naton nga may ara na teacher nga na-contaminate sang virus, no? Na nagapuyo ini sila sa mga lugar man nga malapit dito nga may mga lockdown, no? Ti ini sige sila ginakulbaan sa mga aton mga manunudlo sa inang eskwelahan kay nakahaluba bilo nila ni ang ining teacher nga ini nga nagpositive mismo kag naka-entrance sila sa mga activity to bala sa eskwelahan nga nagapang reproduce ang modules, no? Okay. So isa ina sang nagpamatuod nga sakto nga aton gin rason nga dapat postpone na ang klase kay tungod sinang kaso nga ina. Maluwas na sina Action Boy ang aton mga eskwelahan majority sini ginahimo nga quarantine areas. Kung in the event ka nagsugod ang klase, kag 1 week after ipangbalik ini ang mga aton balangin pangatag sila ng mga worksheets, no, kay i-check ini sa mga maestra tanaw man kung may development ang answer sini sa mga bata kung makita bala kung may progress ng learning nila kung wala. Himuon sa eskwelahan hindi alang man ang kulkulon sa mga maestra pakadto sila balay kundi naglain na gid, no? Kay ang mga papel nga ini isa inisang pwede nga mga pamaagi sang transmission kung ini nga mga papel na expose sa may COVID, no? Di medyo mabutang sa ital-ital, no? So nagkambyuhan na ini karon ng virus halin sa teachers, alin sa mga sa community, pakadto sa teachers, so nagbalik-balik ini sa pagpuli sa mga nanay dito sa ilang mga kabataan. So kadelikado kayo. Ang aton mga quarantine areas, quarantine facilities nga ini puno ini man sang mga gira, no? May mga may kaso nga may mga positive gira, no?
Ti mabudlay kayo, although asymptomatic ang iban sila, pero budlay kayo, no? Ara dira sa eskwelahan naton. So isa ina sang rason kun nga ang nag-ayo kita nga i-postpone na yung klase. Ikaduha ng Action Boy, ang pinaka-importante man nga we cannot assure nga maayo ang pag-deliver naton sa education kay ang isa ka rason namon sa tuod-tuod lang nagkakraming ang Department of Education, hindi kita handa. Hindi kita preparado. Hindi kita preparado, no? Sa tuod-tuod kung magsiling kita nga abi masitol kita abi sa sa modular abi. Kaya ang modular ba lang ba lang karangkaran sa mga maestra naton kay butang ta ma-reproduce gid man, no? Ang problema una, ang mga ino-reproduce ang nag-alabot ng mga module halin sa national sa central office namon. Puro ni siya mga module ng ng kadyutay kag hindi pa ini sigurado kadamo pa sang mga sala-sala kay tungod nga hindi ta man mabasol nga kay nagdali-dali ini pag-ubra para makahabol lang sa aton nga opening, no? Di medyo dira nga hindi kita preparado, no? Di butang tabi naghambal man ang amon nga nga UC Undersecretary Sibilia, no? Nga may 9 billion nga kwarta nga para sa reproduction. Ti amak mo na, kundi nagkarangkara naman ang iban gani nga mga kaupod naton diri sa media nagkuan gid gani nga ginapapangayo niya na, no? Nag-react nga ginapapangayo niya na yung mga maestra sang bond paper nga may kwarta man lang 9 billion ang DepEd para dira, no? Amo ining rason Action Boy. Ang aton mga maestra una kag ang mga principal naton wala gid sini na ginapersa kag ginasugo nga magpangayo kayo. Bali tungod kay persado sila sang circumstansya, no? Why na may mahimo? Circumstansya nga way ka mahimo kay ang mga maestra naton nagawori kay ang aton mga bata kapag abot sa August 24 kag wala sila ihatag sa mga estudyante, nag-worry sila, no? Amo man ang aton mga school heads, mga principal naton. Ti isling nila, sir, pwede kami ka-initiative, mga kami sa mga kilala namon, mga alumni. Ti amo to nga nagpangayo kayo kuno abi, pero ina siya out of na lang, inang worry bala sang pagkabalakas ang mga mister naton. Correct. Bisan ako bala sir, beng personal kabaton ako sa mga request bala. Yes, okay, may alumni ka man Action Boy mo, di ba? Siyempre. Medyo amo na. Pero iklaruho na namon nga issue Action Boy. Ang Department of Education way nag-allow sina, although may kami sang nagligan nga part ina sang brigada eskwela bala. Correct. No, nagpangayo kami to, pero kuan na siya inang community undertaking ina yatani, no? Kay we need the community to educate a child, no? Pero in terms siya sang preparation ina sa mga modules, wala na yan nag-cover ang pangayo-kayo dira ya kay wala ginasugo sang DepEd. Kay may kwarta. Ang problema naman din sang kwarta, di mo Action Boy. Nasa mga division offices ang kwarta nga ini, no? Ang problema lang naton kay mahigot kita sa procurement law bala nga may prescribe nga mga adlaw kag mga inadlaw kung san o ini, no? Ma-release san o ini ma-bidding san o ini ma-award sa mga supplier, no? Kag may pila kita kag gina-anticipate nga mga anticipated nga mga circumstansya in the event nga may kwarta gid man tuod. Pero magdulungan ni order sa amo nakadamo ng mga papel. Ang aton mga eskwelahan Action Boy, din kita makuha sang binarko nga mga papel siniman. Maubos ang aton mga kahoy para pa sini paremuon papel. Medyo may problema kita sa environment na, no? Well, kung mag-opt naman kita sa lain nga kwan, no? So may amo ng problema sa aton modular. Ang ato naman siyempre may iban kitang modalities, no? Masiling kita may online. Ini pa ya damlag pa, nagaproblema na kita yung online nga ini. Correct. No? Damo problema sa online Yes, oo. Magla sabi sa ining ara na yung daan, wala pa na yung COVID, may problema. Nakita ini sa Katasigon. Sa atin nga nag-ugok-ugok ni aton mga subscriber. Oo, mga aton mga providers. Providers, oo. Oo, medyo nagka-problema kita sina kay pila nang nag-utod-utod kita, no? Kaya ano pagkitayan kung bilog na pusod ang magamit sina sa ni. While sa iba nga countries bala ng Action Boy, ang ilaya, tagas-tagas to yung ilaya nga MBPS. Ang ato niya, nag-average sa 3.9, ang iba niya, ng Vietnam, ganito, pila na, 20 plus na sila KBPS. Ti ang ato niya, amo na, ti wala na, nag-improve, no? Asa subong.
kung mag-online kita, siguraduhon ta problema kita sina. Correct. Aside abis ang problema nato Action Boy, nga wala gid na provide no aton mga maestra, magkag mga learners naton wala man na kay tungod kapigaduhon mga hindi sila maka-provide sang mga laptop Gadgets, ug mga gadgets nila no. Sobra pa gid ang aton mga maestra kay na ang ginagamit sila nila ay ba naton sa survey nagwa man gid may mga maestra nga may mga laptop. Pero ang wala ini na butang sa survey nga ang kamaturan may mga laptop sila pero ini mga laptop nga ini although gin kon inutangan ini sang iban nga mister naton no amo nang kamaturan abi no kag mga gupaon ni kag mga daan na bala nga model nga hindi maka-accommodate sang bag-o nga mga apps subong bala nga kuan nga gamiton para sa ano ni mga platform nga bag-o hindi maka-accommodate ang mga laptop so kinahanglanon kung magkadto kita sina nga modality ang aton gobyerno pagi sa Department of Education ma-provide tani sa mga ining mga laptop na ini para sa mga manunodlo naton. Ti provide budget sina ang DepEd magamuna sir, may budget ng DepEd for that? Depende ni kay kung mangayo ang DepEd go sa national government o kung punduhan gid ini no especially nga subong nga deliberation naman sang budget para sa 2021 no 2021 ti basi kon madala ina kon nakita ina nga importante no kanawon talang abi na nga Action Boy kay ang ini mga laptop nila let's talk about sang mga laptop nga gamito na sa online classes mas mahal-mahal ni siya kay mas taas ang gigs niya ni balawang nga sila nila blang di ba kugid ko ya ang specification niya Action Boy dapat magkasya kinahanglan ti ba sing laptop mo da blaya pang kulo kuala na eblo pulo Facebook la na bala mga siliron bala Action Boy nga kung tanaan mo pang word processing lang ina hindi siya sa mga may mga video kag mga kwanti badlay kayo kag mga presentation bala kag hindi siya maka-accommodate sang taas kayo nga mga kwansang programs no medyo may problema ina no so ina ya ang online na pero medyo katatag sina ya no may limitation correct kay kadto naman to sa iban nga kuan gina-propose itong mga radio-based program kag mga TV-based no sa TV-based medyo problema ta kay way man ta ABS way man ta stasyon gari nga tanan sa Bacolod no sa iban ti may iban pa nga network pero kung diri sa aton din mo na karon issue no ang ilang mga pan sa radio okay no, may kasanagan jud ay ang radio natin kay ang iban gani sir nga iban gani nga mga LGU sa iban nga local government units nagka-contemplate gani nga magpatindog sa ilang radio station nami man ng Action Boy ang problema we need still the same we need ample time to prepare gani kasi malalawig pa na mo actually ako may naka-istorya ako sina kaya namangkot mo bala may nangayo man advice mo sinati kadamo pa sa galing sa mga proseso bala sa NTC kadamo sa mga requirement sa NTC daan ayaw ka na nakapasa sa mga papilis mo to tapos ang mga pangitaan mabakal ka pa sa mga gamit mga transmitter mo mga yawan ka pa na damo na mahal ka sang mga licensed engineer kaya requirement na sa NTC mo ang mga equipments na kadaan di mo na yung mabakal sa central market hindi na iya orderan mo pa na iya kag ubrahan ka pa na iguro sa imo nga kwan orderan sila no medyo nami man nakanto ka nami man sa tani nami isang radio based nga kuan nga modality manami man siya although ting natanaw ko sila da kung if ever nga madayon nina ang ginikanan na day medako gina nga parte da nga ang mga kabataan kilan tutok gid kamo da pamati basi kun ganda ng radyo da prong bataan nyo tutuya ga ML yung kabataan nyo ginapandar ng radyo pero ML kabataan nyo so medyo i-supervise ginamayo yes in fact Action Boy kanami kani nga nakita naton bala kay nang sa Hanay bala sa mga radio stations sa inyo no sa mga may mga kadamo sang radio stations kamo gani offer man gani sa DepEd nga mahatag mo sang slot para sa isa ka programa sa edukasyon no nakita kanami nga kuando kadamo subong ka offer sina nga opportunity para sa DepEd nakita naton nalipay man kami nga
ang amon obra gina-kuan man no gina-buligan bala sa ibang sektor no. Ti ang ano lang galing kay ti siyempre kabalo naman ta ang mga teachers dutay lang gid sa amon ang hanas sa amon nga obra. Di kinahanglan namon ang trainingon pa ina hindi pa dali-dali. Ti kon magkuan abi maglumpat lang kami sa August 24 abi nga mag radio based siguro damo guro ang mga sala-sala kag damo guro kayan guro nila mga Damo sala-sala eh. Ti mahiya man kita ina sa publiko kay kinahanglan naton ang aton nga edukasyon at least kwalidad man bala no quality education yun ang yatag naton bisan sa ano nga modality no correct. So klaro na kayo action by balikon ko to ang ginpamangkot mga una kung ano ang rason nga kapag kami postponement no so amo nang duha ka rason una to ang kahintangan naton sa COVID nga daw nagalala ikaduha ang preparation naton diri sa asang kuan Department of Education mismo no Okay. Di medyo valid siguro kag gin kuan ina no gin validate na gin affirm ina sa gobyerno naton pagi sa pag-isol sini sa October 21 gin ako nila ang ina nga mga kabangdanan sang gin present sang Alliance of Concerned Teachers no medyo nagakalipay kita sa subong nga may enlightenment sa bahin sa aton mga lideres no sa DepEd no kag sa aton gobyerno pero wala ining postponement ni sang opening of classes is this an admission from DepEd nga hindi man preparado sila? Siguro daw ka obvious naman kayo kung wala naman sa iban sila nga ihimo nga rason kung nga ang iisol no correct. Kung ihambal nila dira nga because of grabe nga demanda no ng kwan bala ng widespread demand na sa mga parents hindi lang ganit teachers ang naghambal sini parents no no ang aton mga congressmen dito nga hearing bala sa Senado kag sa Kongreso mga senador naghambal kung hindi ka mas preparado hindi nyo ni pag-idayon nanay kay alang-alang gid no so, siguro sila no may naman sa iban nga irason ang Department of Education magluwas nga akuon nga hindi man to preparado pa. Okay. So ang ini nga butang action boy nga gin-postpone naton ginaklaro naton sa mga ginikanan nga wala nakasubaybay sini no. Nga inis ang butsilingon nga wala dili propose kami kag nag-untat ang trabaho sa mga teachers. Gitad naton ini nga ang postponement isa ka dako nga opportunity both teachers, both DepEd, kag ang aton gobyerno parang mapreparahan sang maayo ang aton pag-open sang klase para sa kabataan naton, no? Ti amo na ni ang ginapangat naton kay damlag pang ginapangat sa mga teachers, safety gid sang aton kabataan kag sang teachers kung magsugod sang klase, no? Ti ang ginapangat ti tani may mga kuan ini antes magsugod, may face to face kag wala. No, meaning ma-report ang estudyante o kung wala. Ang ating mga mister makadto na sa eskwelahan. Kaya alang man na dito sila mag-ubra sa ilang mga balay. Alang ko mag-reproduce ang mga modyo hindi mo sila ka-reproduce sa ilang balay. Yes, kabudlay kung dito no, dito na tapos akuto naman nila pakadto no. Dito gid na. Tingin hambal naton tungod sa ilang sitwasyon na ang kinahanglan may nang health screening tani ang matabo diri ang tanan nga ministra tani nga anang hindi fit to work anay kay may mga ginabatsyag na silang daan di mabalaan na naton no hindi kay pamangkuton lang sila dapat may ikandak ini nga screening no sa mga teachers kag mga non-teaching personnel nga mga report ikaduha siyempre tagaan mo tani sa mga health benefits bala in kaso no para sa nagligad medyo sakit-sakit lang sa pamatian sa mga teachers pero kamo nang kamaturan nambal sa aton undersecretary nga nung wala sa kwarta yung ihatag ng DepEd in the event na masakit yung mga maestra nga narakuanan sa COVID kaya may health man ko no kaya kung ikaw maestra ba't siya kung muna bubala gali kami paabuton amo na gani Mr. Beng ang akon nga question dira if ever nga may maestra o staff dira sang DepEd nga malatnan sa wala COVID wala pangayo pero may arabi may ang DepEd may assistance nga para dira. Hindi sabat sa amon, wala gid action boy. Pagilan ko na sa amon personal nga mga contribution, pwede makabuligay. Butlingon ang matamutan.
Yes, amut-amutan lang namon. Di ang kwan sinabla. Kung sa bagay may kwan man no, Okay, ang man, ha? tungkol sa music. Nga wala sang kwarta gid man tuod nga intended para diri. Hindi na nila kwaon ano sila no. May mga kwarta gid man sa DepEd, may mga budget kami nga wala na gamit sinimo, di ba? Kay nag-opening wala na dayon. May kwarta dira, hindi man na magamit para sa amo nga purpose sa hospitalization sa mga teachers kasi ng teaching personnel in the event na may kwan sila problema sa health, hindi man na magamit kay hindi na allowed no sa ato nga layi bala. Sakto man na. Pero sa ini gani nga panahon amo ni ang nami nga oportunidad kay may time na kita kung wala kita kwarta para dira pwede ni i-process anay ang realignment sinaabi, no? Kasi hindi pa man sugod ang klase. The opportunity na, no, for to realign some amount or kung mag-request man sa national government para dirain, no? Or ining lang deliberation is mo sa budget do, include na eh. I-include nila na kasi may mga ano kita mo may mga budget na hindi man magamit siniti pasi pwede lang i-realign, no? Sama na yung aton ginakuan ang Action Boy. Wala labot sini nang kundi ang aton kwan sa tutuod lang ang mga pre-printing naman sa modules first week ka lang gid na Action Boy ang ginakwan subong may first week lang na nga hindi ka nagsugod nagsugod ang inyong module good for first week lang kasi ba pagka second week niya ka class way tanay klase kay daw ta module oo pero kung mag-ano kaya ang nag-alabot ng mga modules sa central office first week pa man lang kalabanan hindi pa gani kompleto ang mga line-line nga grade level nga nag-alabot may gani nga nag-abot man pero draft pa lang ang ngalan sa module mo nang i-reproduce namon daya ka lang so hindi gid gali preparado no at hagi ja kayo wala gid ko ini nga kagayunan wala pa gani ang mga para sa kwan gani nang siyempre ang mga eskwelanta ay pang disinfect pa gid ini no hindi mo na dapat sininga kaya pa lang kung preparado kita pero wala pa gid kaya amo na ang kwan naton sa mga timpangan sa boy no nga kwan sir mangkot lang ko ang ining pag-cancel sang klase o kung pag-reset abis ang opening sang klase hindi ko bla clear gid does this include sa mga private schools? Ang kwan subong may ang ginpagwa nga directives nga ang private school pwede sila ya ka-proceed sang ilay nga kwan sang ilay nga okay may mga private school nga kwan ya manifest nga preparado sila ya especially sa ila online kaya yung private school siya mahapos ang private school may mga may facilities ini sila ya Action Boy ilang mga estudyante may kakayahan jud tay nga magbakal sa mga gadgets no Kadang iba although may estudyante nga halin sa private school nga subong sa laging sa public school nagapanagup pa lang hindi nila masarangan nga magbakal sa mga gadget kung i-require sila sa private school no di medyo kan pero klaro sa lang nga amo nang ginhatag directives ng private school pwede sila yung makaproceed no sa ilang klase. Okay, so pwede sila yung kung nag-set na sila August 24 iban gani August 17 doon nag-ma-evert no daw may ara na sila nga initial nga kwan kay online wala sila face to face kag ready sila sa kwan kaya ang mga private school may mga prepared naman sila siguro nga mga modules nila kag mga kwan so ang ining order ni Sir Bing inway niya include sa college para lang niya sa secondary kag sa DepEd lang niya nga kwan sa basic education kaya nga iniyang sa college siya tiyari na niya sa CHEDIA no kag sa private school so don't matter daw so why ni siya madala ang college niya so ang mga sa college they can always proceed with their opening nga gitalanan na ilan na yung option kung ma-start sila kung hindi okay hindi sila mag-decide nga ma-start kung hindi okay so sa sining time Sir Bing nga ginhatag abi a little over 1 month abi mutanta 1 month and 10 days guro nga gin-extend ang pabukas ng klase anong himuon sini sa mga manudlo naton mangkot lang ko Sir Bing ang mga manudlo naton technically prepared or sa pagpatigayon sang kuan sang klase meaning kung mag-online ang mga manunodlo ta kabalunan ni sila paano magklase online hindi may technical expertise kuan na sila knowledge sa mga modalities
may mga ginkardak kita nga mga field testing action boy. Kay sa public school hindi man tanan mga magkuan mo ng online. Basically kami sa tanan daw halos tanan modular no. So kuan. So in the event nga kuan sa one man siguro may mga period pa man nga para maka-train no, maka-train. Pero bisan nga may mga training sila mo man gihapon tong ason kuan. Not unless ayuhon ini sa mga service provider nato ng signal nato. Signal. Amo na number 1 na problema ang aton internet speed eh. Amo nang may mo bisan sagad-sagad padagaton mga maestra mag-facilitate ning online learning ini no, online modality. Although kay daw may kuan naman sa ila daw may warning naman sa ila si Presidente Duterte. Oo. Tadlong ngonyo inyo kuan otherwise pang take over ta mo. At least may kuan gura. Basi ko ano. May rason ko sa mga aton mga kuan, mga service provider naton. Kadugay-dugay kuno sa papilis nila kung mag-process. Nya kadugayan kami da sa kuno sa mga local government units. Kadamo sa mga requirement nila. Nya kadamo sa ginabangayo nila. Dira naman, no? May pandam naman sa mga LGU. May pandam naman, no? Sa ka sapno, action boy sa sistema, it kailangan padanlugon. Padanlugon mo ganyan. Amo nang problema. Draga ko ng problema. Subong daw, at least na nakita ng problema. Kiti ang mga service providers nag-rason nga di kami kapatindog tower namon kay kabudlay to magkuha sang permit sa mga local government units. Di nga dugay gali to kung tanawon mo gali dugay to kay actually dali man lang tani mo. Dali lang na. Maghatag ka lang sang permit for them to set kapatindog sa ilang kuandira nga tower. Dali lang na sa kung way lang sang may nagapaganot. Tigaling iti-ari ko sa problema sa mga local government units eh. Kapag lumagpus na. Tani kon ada tanawon tani di kay naghambal man ang presidente I hate corruption. At tabi ko may mapriso gid ni ang PhilHealth tao amo na isa sang worry sa mga teachers ta. Correct. Boy kay kun may magusakit gani ka teacher ni ay ginatulod sa PhilHealth. Buisit kay wala kwarta galing wala kwarta PhilHealth ano connection. Okay. Ang problema subong gani ang PhilHealth na kay base bla kon mabot simpo lang masakit ka ti subong daw katawahay tani ko ang PhilHealth tara mo kay ti daw at least mabulig-buligan ka blang ospital ka bulig-bulig kasi lang mo simpo mo sa kwarta ginasaypo na dala ang kwarta ti kada mo sa ginahimo gali sa mga lampagak na nga mo opisyal although ti nang they are entitled to due process no pero sa mga base sa mga nakita na saksyan natin yung mga hearing mula sa Senado sa Kongreso. So may kwangid, no? May mga katunduhan gid nga ginahimo sa PhilHealth da kay atong whistleblower tong former taga PhilHealth man daw kabakod man sa mga kwan sa mga iyang mga ebidensya kag sa mga akusasyon niya daw may ginabasihan man. Kaya mapatsagan man nato ng mga PhilHealth members eh. Ita mo sa mga nagliliga, doon naglain naman ang ilang mga kuwan man, ang ilang mga patakaran ni man. So, kabudlay, kadamo. Oo, do kabudlay, magkuha kwartas pila. Kabudlay, magkuha kwarta. Tapos may mga hospital nga hindi pwede. Kasi kung dito kaya karoon ng kasunod. Hindi ka ito pwede. Hindi sila pwede ito ka Belsipilis. Ining pandemic ni, damo gid gaguluwa. Nga mga kuwan mo, damo gid gaguluwa. Nga mga, kama hindi amo lang ginahimo na nila, no? Sabi mabalik ko bala sa kuan sa sining modular method naton sa teaching. Ano man ang mga materials, ang mga maestra, among madulong sa mga balay sa mga estudyante sang mga materials? Isa-isahon? Actually, damo kita pamaagi action boy, no? Ang isa sa pamaagi dira nga may mga ginikanan nga makadto sa eskwelahan nga schedule sila makuha sini. Okay. Para nga wala sang wala sang pero do ka imposible kaya ako nang isa ka eskwelahan amo pala gani ko kung nagkuan na binagsugod kita abi panghatag module sa Lunes. So kung nagdayon gid man ng klase isa ka semana nga panghatagay ang isa ka eskwelahan may ara kita eskwelahan nga 2,000 may ara 4,000 ano man na ihatag sa isa ka semana ina kuni nga
nga medyo hindi maginutok ang eskwelahan man. Maginutok kinagihapon. Okay. Pagtanaw mo, may physical movement gid na isang mga tao, masakay sa salakyan, malakalan, no? Mati mama na, amo nang kaintangan, tanga nagaduging ang... Correct, bayan. Mamo pa nga aton yan, nga patakaran diri, stay at home. Okay nga, itong sinitani sa ining isa sa aton nga pag-away sa COVID is to malikaw kita sining mga movements ng tao mo. Yes. Nga, why bla mayo may gagwa bla, ti ko na mo nga magsugod kita sa klase, hindi mapunggan, magwa mo ginikanan, kaya makuha sila sa material sa kabataan nila mo. Tsakto na yung silbing, may eskwelahan ganyan, tag 4 milya ang estudyante mo. Kaya makmong 4 milya kag ginikanan, magdululungan, guwain na sa... ha? Sa isa lang eskwelahan, we're just talking about sa isa ka eskwelahan, ha? Isa lang na. Pero kay gatulupad-tupad lang malangaton mga eskwelahan bala, no? ETCS 1 to 3, tupad-tupad lang na. Imposible na nga, hindi magkilitan na naman maggutok na lang. Tricycle, ang tricycle, ang dira pangadaan sa dawis. Ay, sorry. Pero tignan mo siyang na-lockdown dira. So may mestra gani kita dira nga puli, no? Nga medyo positive to. Let's just talk about sining ining ETCS, ha? Nga pila na ang ETCS pila 1 2 3 basta 4 pa na. 1 2 3 may 4 patos dalom. 4 patos dalom. Magluwas na may Rizal Elementary pag inada. May pa. Paano man na hindi isa ka block ang mga magkadto didungan ang mga ginikanan, mano na sila karan. Tapos sa piyak to may NOHS to. May NOHS din. Makita mo naman ang panong sa mga estudyante na sang kumagbuha ko na magbuhi. Nga ka, iti pila ka libo yan, iti magdululugan to, no? Kabudlay. So anong sistema na to? Isa lang nakapamagi, Action Boy, ang makuha ang nanay. Pero kung may isa pa kita nga, ang kwan ko na ihatag natin sa mga barangay, kadang barangay ang mabulig, panghatag sini sa mga no? Sa mga pero kabataan. Ang mga barangay tas subong, ginapang close man gani kay pati mga councilor nato, ang mga kagawad bala, may nagaka-infect sang kwan, no, sang COVID. Pati ang ating mga health workers nga tapos barangay gani kaluluoy gani sila kay sila ang front line to, silang una. Sino ang mga hatag dira alis barangay. O kung dira man nila sa barangay kwaon man atong gani ang atong SAP na bala nga nagkililipon to mga tao perti kadamo SAP lang to nga kailangan to iniya mga estudyante ta sa bilog na barangay ng perti kadamo niya mga ginikanan. Magkuluwa sila karon Amo nang problema. Medyo may problemado pala isa pa na nga problema. Isa pa na dapat tulad sa DepEd kung anong sistema nga imuon sinala. Yes. Kaya pinaka-set tani kung siyempre namin, kung online na i-send mo lang sa ila pag sa online, kundi wala tanduganay, wala kita ay, no? Pero galing kayo hindi man tasang kapasidad para dira, no? So medyo isa na sa mga kwento sa tagtaganay pa lang sa module action problema na. Medyo may salabton na kitang problema sa paghalong sa aton safety bila kag ikayong lawas. Okay. Sir Beng, dali lang yun, no? Kaya ma-post lang ko for my commercial. Okay. Pwede mo you can put down your phone. We'll just call you back para nga matapos ang aton nga pangalaga. Tawagan mo lang kaliwat. Tawagan talaga kaliwat. Sige. Salamat din, Sir Beng. Mga kaksyon, stand by with Mr. Gualberto, Dr. Gualberto Bing Dahaw sa DepEd, sa Alliance of Concerned Teachers, sa atong diri nga pagpangalagad. Magabalik kita pagkatapos sa importante naton nga mga pahibalos. Agapasimbangwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man
man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontak. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, anay kay Christy Guardialao, Bia Jonathan, good morning man. Sa kay Helmon Garbanzos, sir, good morning. Kamonitor kami di mga taga-Bacolod sa Salvador, Brazil. Regards na sa pamilya niya kuno sa Barangay Singkang, J.R. Torres, Garbanzos family. No? Regards from Helmon Garbanzos. Bebe Tolentino, good morning man from Barangay Tangub
Sakay Alex Fuentes, may agaman at blessed Sunday to you, sir. Sakay Bunet Karaig, good morning, Sir Boy. Ang Chedya, amo itong hambal kina ni Sir Bing, no? Ang Chedya, they can proceed with their opening of classes, no? Depende sa ilaya. Hindi nila covered sa order, no? Alex Fuentes, of course, Danilo Diocampo, listening at Pontevedra. Greet lang ko no ang asawa, Grace. Happy birthday today. Grace Diocampo, happy birthday. November 10, morning sir, watching from Escalante. Sakay Vanessa Mayo, just stopping by Action Boy. Hope you're enjoying your coffee this Sunday morning. Wala pa ko coffee, Van. Sige lang. Halin siya sa Kwan sa Minnesota, no? So we're having some raspberry pineapple shakes kuno sa DQ Rochester sa I don't know, basi Pennsylvania, ng PA Pennsylvania, no? Sige, anyway, Leia Cordova Aritanyo, good morning Action Boy. Pabati happy birthday sa nanay ko. Happy birthday nanay Evelyn Cordova Maranyon. Happy birthday. Mike John Serva, greet ko lang happy birthday man si kay Inday Precious, kay Olivares Emulaga sa Moises Padilla. Happy birthday. November 10, tsakto ginang imong concert, ang imong or ma'am, ang imong punto, no? Nga internet naton is the problem. Internet connection. Lovely Glan Puro, Ruth Kozawa, may suggestion man din si Ruth nga ang mga school parents, mga schools kuno gawa sila ng group kag passing lang sa mga schedule at lesson sa school. Bisan sa CCP pwede mabasa na karon, no? Eduardo Labayan Jr., Ruth, sambal niya pwede papasukin ang mga bata kaya dapat hati-hatiin ang mga student gamit lang social distancing at face mask at face shield. Okay? Raquelina Lumawag sa pamilya Lumawag sa Barangay Bata, no? Francesco Flor, ang curfew 8 to 4 p.m. gyapon, amo pa nagyapon kaya wala pa sang hasta pa na sa 22 actually sa executive order ni Mayor Bing Lardia ang curfew naton nga 8 p.m. to 4 a.m. hasta pa na iya sa August 22 amo na iya sa executive order, no? Maria Bella Gonzalez watching from Santa Rosa, Laguna. Good morning, no? Sige, balikan natin si Sir Bing. Sir Bing, ara na si Sir Bing. Sir, sige, kay daw medyo ang aton nga time ko naging man kita. We are about to wind up sa aton sining pangalagad. Ano, Sir Bing, may mga mensahe ka lang to our teachers, to our students, para sa sining aton nga postponement sa klase. May mga mensahe ka lang sa aton mga teachers kay students? Okay. So, Action Boy, ang aton nga ang aton nga mga ang ginimo nga postponement, no, wala nagakahulugan ini nga wala na sang ulugdahon ng aton mga teachers kundi padayon gyapon, no, tapuson ni mga modules ini, no, samtang ginapreparar pa sa tani sang DepEd ang iban pa nga kinanglanon, no, para sa manami pag address ang klase, no. So sa mga ginikanan naton dira, no, hindi ka mo magkabalaka, no, nga kan ang unahon ta ang safety sang mga bata naton sa inyo man dira, no. Kag sang tanan nga mga aral nagatrabaho sa DepEd, ano taning edukasyon kon kalamatay na niyo mga naton. By the way, Sir Bing, diri sa Negros kag or Negros Abbey Occidental, kumusta ang enrollment? Diri sa aton do hindi problema gid ang kwan. So ang problema diri sa enrollment gani man ang nabatian ko ang private school kay kadamo sang mga estudyante nga ari sa ato sa public nag-enroll. So what I mean is ang enrollment aton diri compare na mo sang last year nga record daw hindi gid may ara gid nga wala naka-enroll medyo sa sa overall naton ganito mga 4 million pang wala ka-enroll sa bilog nga Pilipinas. So kay may mga gitikanan nga bisan na paano hindi sila mo pa-enroll sila kabataan bangod sang kakulba sang COVID mo. May isa ina, no, kakabangdanan nga wala sang nagpa-enroll, no. Iban wala naka-access guro sang enrollment forms wala. Kapin pa itong mga layo na gid kayo. Pero diri sa Bacolod daw halos tanan daw na na naton nakuha na naton ang aton ni enrollment kwan ng
targets bala. Kuan naton. Okay. So daw hindi gid kuan naton no ma-reach out lang ang aton mga kabataan. Pero sa Negros sa province sabi nga kuan medyo may ara gid nga wala na ka-enroll. Sa mga layo-layo ng mga kuan no, mga lugar. Especially layo. Layo sa eskwelahan. Anong imo opinion sir Bing sa ginahambal man sang iban even our mga senators nato nagaduso nga sa sini nga school year wala lang anay failure? Medyo kuan na no, medyo reasonable man ina kay tungod nga paano man na failure ang kuan nga online sila dugay-dugay hindi na sa gali ka bati kay way na signal. Paano man failure may nakita naman sa Alliance of Concerned Teachers Action Boy nga hindi tatan pag-istriktuhon gid kayo no ang ining mga requirements sa inisang aton learning no mas nami pagid gani kun kuan naton ini i-studyhan pagit anay kung ano nga sistema ang grading system ta bala kung paano naton i-rate ang learning sa mga bata ngayon no kay kung sundo naton ang DepEd Order number 8 ni bala series of 2015 daw ka kuan gid ang grading system naton medyo daw na-design nato sa pre-COVID nga sitwasyon nga may face-to-face inisubong medyo hindi siya mo na no kay wala ta kabalo kung anong katabo sa ilang mga puloy-an kung namudyol sila. Tapos ang ining mga worksheets nila hindi nato makita kung sila gid wala. Although wala ka siling iyang ano pero may mga ginikanan iyang di mabuli gid sa bata nila yung mag-answer sila. No? Nya sa una sang face to face ning bata ni do ka wala man ni siya do permili ulis klase subong do nag top 3 na siya. Oo. Kag ina siya damo ng magamo ina ng Action Boy kon amo man nagyapon nga sistema nga aton nga ginakuan naton gina-compete naton ang mga bata against sa iyang mga classmates. Kay karon contestable na kayo mo halimbawa may tatlo ka ginikanan na karon nga nag-contest na sila sang previous years nila no o lima sa bilog first, second, third, fourth and fifth. Tapos gulpi lang karon naunahan sang fifth karon ang first karon i-contest yun na kasi niya ano man nga ang bata paano ba siya nito kay way mo ka makakita to gani isang performance niya ang butsilingon ang ginika ang nanay to tatay so sang fifth to mas maalam sa tatay kay kung nanay sang first daw amo nang wagwa karon ti disubod line kasi ginikanan na balang mo brown di ang gwa sina kung sinong alam ginikanan ti siyang persona amo na pero dapat i-studyhan gid na nga hindi pareho gihapon ang ang grading system naton sa panahon nga wala pang COVID kag sa subong no mas tagaan naton pamagi nga ang education ang aton konsepto sina education is not a competition no it's a collaborative process na kung sa diin magabuligay kita no then ang education balang wala ya bala sa kuanhaw no para nga wala sang ako ni para sula sang problema wala tanay mga mga top 10 wala na mga honors na oo daw kuan lang tanan-tanan lang anay makapasar gid na makapasar lang anay tanan walang mga top 10 da nga top 5 o wala na anay oo medyo problema kita sa nakan may amo pa na nga sistema grading system na sakto na kay tay way ta kabalo ya to sila balay kun sinong obra na to sa Club Brown sang bata mo. Mailan tanin ko kasiguro kita nga ang bata. Magalala pagid ang kuan bala ang discrimination sa tunga sang mga bata naton nga may kaya kag wala. Iti ang may mga kaya to ya simpre may mga facilities sila. Makabakal sila nami nga wifi mga kuan ang samtang ato yung bata nga alam pero hindi kabakal sa hindi siya extra permi kay auto dang iyang connection ano to karon ng basing gwa bla sa pilakadlaw sir masiling lang ay kanami isang bata ni kuan no ng top 10 sa gali no sa top 10 no sabto mo sa isa kinik na hindi mas mayo lang ilang internet connection na medyo likawan naton kay mangin obvious kayong discrimination sa mga bata naton kung at i-adapt natin ang daan nga kay sa sina nga sa parin sa online nga modality makita mo da ang may discrimination na nada mo may discrimination pareho sa isa ka din natin makita ang diferensya sang kuan mo sang status sa pangabuhi sang estudyante mo kaya parto sa isa to ang iya to nga laptop nga ginagamit tag 8 gig 16 gig saya
Ting isa iya, ti way mo to bakal kiti si Pablo no sila ka lang 8 gigs nga ang kuan na sang laptop na nga balor siya tag sobra 40 mil iya ti balor siya tag sobra 40 mil ang laptop ting bata to ya gagamit-gamit sa cellphone niya or sang so kuan gid may ara gid siya nga ginatawag nato nga diferensya ya ang may ara yang ka financial capacity kag ang bata yang ati nagpasalamat managani guro ini kanan nga way na sang face-to-face classes para way na pliti, way na balon mayo, di ba? Oo. Bisan gani Action Boy sa ining modular naton, may discrimination gina man tabok gyapon kun i-contest naton ina sila. Kaya ang mga nanay nga pigado ya naglipod patoy isda o kod patoy sa kun ano nga pwede mabaligya, hindi ya magtudloan maayo ang mga bata niya samtang naga-modular class sa balay. Si ato ya ang may kaya bisan di siya magkwanto kay matatapan niya yung mga bata kay may substante sila yung mga mangisabi ka ang tatay abi may regular man yung obra, no? Ang tatay abi iyati nakagraduate sa college engineer or whatever tapos ang dito kumparar mo to sa alam tani yung bata ting nanay hindi mapatudlo ang bata sa algebra si nanay pag himali kuman sina yaman nya sinsilwana ilang blasa may diferensya gid sige. Well anyway Sir Bing salamat gid for your time Sunday subong have a blessed Sunday kag family day subong but you've given us your time. Thank you again for the time given to us Sir Bing. Salamat gid sa liwat. Anytime Action Boy gusto gid kita maka-informan sa aton mga ginikanan, no, kag aton mga manunudlo. Sa mga manunudlo tala bahalong gid kami kamuha, no. So as much as possible likawan gid no nga kung hindi may lang di na magwalay, no. Ang may mga masakit nga mga manunudlo naton Action Boy why gina-require nga mag-report sa eskwelahan. No, ang may mga kuan nga daan pre-conditionable nga daan no. So wala sila gina-report, no. Ang mga manunudlo naton nga mga ayo ang kuan as much as possible, kung hindi man lang kinanglanon, malakas ka mo ang esklahan, no? Kung kuan man lang, masarangan man lang, dira sa inyo balay niyo, obra niyo, sa balay lang anay, para malikawan na mahawa kita sa ning makamamatay nga masakit ni, no? So, Action Boy, salamat kin man. Salamat man. Itagaan mo ako sa tiyempo para maka-istorya sa mga manunod natin sa mga ginikanan. Sige. Salamat kin, Sir Bing, and good morning. Good morning. Mga kaaksyon, Dr. Gualberto Bing Dahaw sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental. Ang ato sa inyo pagpakalagad, ginadalo of course sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural Good morning ana kay Marjorie Villaflor Tipsay, kay Susan Jaime sa akong classmate dira sa Houston, Texas. Kay Chris Villanueva, maayong agaman. Sa kay Rose Guevara, good morning kuno sa pamilya Guevara sa siyudad Sambago, no? Din si Rose Guevara taga sa Alabang, Muntinlupa ni saya. Benji Dioso, kay migo natin Edwin Pineda, maayong agaman. Manjo Arnejo, good morning Action Boy. Monitor na kami diri Ultra Security kay Dandan de los Santos, Alexander Gilaran Umbion, Larry Bayot, Arcon Toxida, Escoltor Rodolfo, Romney Camilo, Joey Sotavento, Bernel Tenerife, kay Boss Ray de Leon, Bukol Umanya sang Barangay Pacol, Bago City. Good morning. Sa aton nga mga listeners, salamat gid for being with us sa atong pagpalagad sa Kapihan sa Aksyon. Ayun yung alagad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon